Kag sa number 1, Cadiz City kag Banwas ang Hinigaran ang nag-abiso sa temporaryo nga pagpaiway anay sang pagbaligya kag pagkonsumo sang aloy kasunod sa nakita nga allergic reactions sa pila nga nagkaon sini. Nagtukod na sang composite team ang Cadiz City agud mausisa ang kaso sang 56 ka persona nga nakitaan sang allergic reactions kasunod sang gin-report pagkaon nila sang ginaalegar nagpasar na nga aloy. Sunod kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., pila sa ila ang nagpalanuka, may kabudlayan sa paginhawa, nagpalamula, nagpalanghabal kag paglingin sa ulo matapos nga magkaon sang aloy sang Lunes. Nadapatan na sila sa mga bulong pero ang duha sa 56 ang na-admit sa Cadiz District Hospital. Ginasili nga gikan sa Iloilo kag gin-deliver sa Negros sang Sabado ang aloy nga nakuha sa dagat sa nagligad nga Miyerkules pa nga adlaw. Ang nabaligya sa nga Lunes suno kay Escalante amo ang nagkaproblema matapos nagtuga sang allergic reaction sa mga nakakaon sini. Sa Hinigaran naman, sunod kay Mayor Mary Grace Arceo, 3 ang nakitaan sang allergic reactions matapos magkaon man sang aloy sa barangay Tubungan sang Lunes. Duha sa ilang taga-Himamaylan kag nakapauli na ang taga-Hinigaran, sunod kay Arceo, ang na-admit sa Hinigaran Medical Clinic. Hindi pa mapatod kundi nagikan ang aloy. Maidid man sa karon nga gina-monitor sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources NIR ang insidente sa Cadiz. Padayon man ang pagpangusisa sang ilang technical team kag base sa preliminary report sunod sa BFAR, ang mga simptoma nga nakita consistent sa scombroid fish poisoning. Patag sang BFAR, hindi ini isa ka naturally occurring toxin sa isda mismo kundi nagakatabo kung hindi maayo nga na-refrigerate ang isda humalin sang pagkakuha sang isda gikan sa dagat padulong sa merkado. Kung matabo ini nagaproduce ang high levels ng histamine ng isda nga hindi makuha bisan pa lutoon ini. Ginaabisuhan ang publiko nga siguruhon nga preska ang mga ginabakal nga isda. Ang bottom line is we will cure ang apektado and at the same time review the process. No, kay kung may diferensya i-correct naton. No, i-improve naton ang proseso. So that's the eventually actually stricto dapat no kasi siyempre isda pagkaon ginabaligya mo stricto na di matabo, nagkaon, na sila itong batakay na bala nga aloy. Oo. Oo, so nagtimo ang ilang dugan, naglain ang kamatsyal, kading dala sa amon nga medical clinic. Tutubong under observation pa sila,